Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Ang Negros Island Region isa sa mga ginalantaw maging sentro sang economic growth sa Visayas suno kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Subong lang nga hapon, opisyal ang ginpermahan sang Presidente ang Negros Island Region agud maging isa na kalayi. Para sa Presidente, praktikal lang nga ipaidalom sa isa ka rehiyon ang Negros Occidental, Negros Oriental kag Siquijor. Sa isa lang ka isla nagapuyo ang mga pumuluyo pero napaidalom sila sa separado nga mga administrative regions. Denikada na nga ang mga taga-Occidental kinahanglan pa magtabok sa Iloilo kung may iproseso sa mga regional offices kag ang mga taga-Oriental kag Siquijor naman nagatabok pa sa Cebu. Antes ang pagpirma sang NIR Act, ang Negros Occidental ang kabahin sang Region 6 kag parte naman sang Region 7 ang Negros Oriental kag Siquijor. Sunod sa Presidente, ining maga-unify o kung maga-isa sang tatlo ka mga probinsya. Ginalantaw sang Presidente nga ang Negros Island Region mangin sentro sang development sa Visayas. Ginapaabot niya nga mga binuligay ang tatlo ka mga probinsya para mapabakod ang ining nga rehiyon. Para naman sa Negrense nga senador, ang Negros Island Region ang magatibong sa ekonomiya sang Negros Oriental, Negros Occidental kag Siquijor, karon nga napaidalom na ini sa isa ka rehiyon. Magadalaman ini sang duga nga mga investment kag trabaho sa tatlo ka mga probinsya. Sini nga hapon, ginpermahan sang Presidente ang NIR Act para mangin isa na kalayi. Ginsaksiyan ini sa mga lokal nga mga opisyales gikan sa tatlo man ka mga probinsya, pati na sang tiglawas gikan sa nagkalain-lain nga mga sektor. Today, thanks to the work of our legislators, the new Negros Island region will be a bulwark of greater growth, as well as a conduit for more effective and efficient delivery of essential services in the region. We envision as well the NIR as one of the centers of development in the Visayas, further accelerating socio-economic development for the millions of Negrenses and providing strategic convergence regarding resources, investments, and economic planning. I am very proud to be part of this historic measure that will finally make our dream come true for one Negros Island region. And I hope that this will help us uplift our people from poverty and of course, bring in much more needed development for our region.